Itong aga sa aton mga viewers diri sa Ilonggo News Live, medyo natuyo si Partner Bam. Good morning sa aton nga mga kauturan nga naga-monitor diri sa programa Ilonggo News Live. Upo naton diri sa control si Engineer Ruben Panes. Of course, good morning sa host sang I Talk with Christy sa kay Tintin. Medyo lapyo ni siya sa may activity kagabi. Ang next seafood grill ang restaurant tira sa may barangay Kamangay, Liganes, owned and managed by Mrs. Conte. No? Of course, ang manager nila po si Bing Lagradilla. Good morning, Direk. Congratulations. Huwag yung mangin pagkuha to. Huwag yung mangin pagkuha ka may nag-bikini, gagasawot. Masinsort ka mo. Amo to kinaulot-lot namon ni Ruben, galiway man. Anyway, good morning sa aton mga viewers subong adlaw kag sa kay Partner Bam. Medyo may saliga to na may paistorya namon subong may mga bad news pero good news man na parta nga mga balita nga ginpadala mo sa aton diri. Anyway, ang inyo abyan sa Kanginan Art Calzas, plugging na naton sa ligad nga semana ang aton nga masod nga guest. Ako ng guest aton subong nga adlaw. Wala siliwan kundi ang Bureau of Fire. Ang Bureau of Fire gani timpo nila ni kaya ang bulan sa Marso amo ni ang Fire Prevention Month. Kag nagapasalamat kita sa kay senior kay Day Lorna, Ma'am Lorna Marceliano. Siya subong Fire Marshal sa probinsya sang Guimaras. Napasalamat kita sa iya kay ang kontak namon ang kontak namon diri sa Ilonggo News Live si Mama Lorna. No? Good morning diri sa kay Ma'am, bala naton nga pamatay ka subungad. Kag ginpadala diri sa opisina sa Bureau of Fire. Wala siliwan kundi ang Provincial Fire Marshal sang Iloilo. Outstanding ini siya nga Fire Marshal Partner Bam sa Antique. Komandok sa Antique kag subong in-designate ka Provincial Fire Marshal as of February 26, 2004, no? Kag bataon pa ni siya, a graduate of Philippine National Police Academy, kag isa kalamharon nga senior superintendent. Maayo sa sinato ang performance niya as Fire Marshal sa probinsya sang Antique, tama gid ka nami gid ka tama, no? Naging awarded ini siya bimidal nga Fire Marshal sa probinsya sang Antique. Kag subong siya ang ginpadala diri sa Bureau of Fire kay ang abyan naton dira nga Bureau of Fire head sa region daw gin-transfer sa Region 9 si aton ni Candido, no? Si Tony Candido ni classmate ni Totorex sa sa College of Law sa UI. So ay nga medyo may access kami da ma-contact siya. Good morning sa kay Totorex sa aton director sa Ilonggo News Live. Ari na dire si Senior Superintendent Bartolome Biliran. Kag siya subong siling nato Provincial Fire Marshal sa probinsya sang Iloilo. Good morning sir, ang imong greetings sa Ilonggo News Live. Kita anon kita hindi lang sa Iloilo, sa Pilipinas kundi worldwide kita anon kita. Colonel Biliran sir. Mayong aga Sir Art kag sa inyo kaupdanan di sa programa Ilonggo News Live ang tanan nga viewers worldwide nga nagatan-aw sining Ilonggo News Live. Mayong aga sa tanan. Mayong aga sa 70,000 naton nga mga viewers, followers ang Ilonggo News Live. Ako nag-introduce na kakaina nga amo ni ang imo background pro. Taga kami sang brief lang gid nga background paano nakasulod kag sino si Colonel Bart Biliran sir. Thank you sir. Actually ako isa ka graduate sang Bachelor of Science in Nursing. Mhm. Graduate ako sang West Visayas State University batch 1995. Okay. And that time may hiring sa Bureau of Fire. Mhm. That's why nag-apply ako. Kay grabe ang kompetensya man sa
sa pagsulod sa nursing, sa pag-apply sa pagiging nurse. So gintry ko ang Bureau of Fire Protection and fortunately nakasulod ako as a Fire Officer 1. And through that, na-introduce ako sa Philippine National Police Academy na balaan ko nga may Philippine National Police Academy and nag-take ako sang examination. So, nakapasar ako. That is why amo na ni ko subong. Imbes nga mag-injeksyon ka na magatipan sa mga masakiton da, lain ang imo nga linyada. Why ka man manibago? Nag-align man ang Bureau of Fire Protection with regards sa ako nga initial na sa first na course kay we serve and protect, so we deal with lives. So amo man ang pagiging nurse, kumbaga na carry over ko lang and naging advantage man sa ako nga part. Buto balon niya, sir, before ka nasulod sa PNPA, ara ka na sa Bureau of Fire. Yes sir, sang 1996 nakasulod na ako sa Bureau of Fire. Then after 2 years, nagsulod ako sa PNPA. Okay. Before ikaw nga naging transfer diri sa Iloilo Province bilang Provincial Fire Marshal, ano ang mga previous nga mga assignment ni Colonel Biliran, sir? Damo naman kita na handle nga mga positions. Prior sining assignment, ako ang Assistant Regional Director for Administration sang Region 6. Then before that, naging Regional Chief of Staff man ako. Naging na-assign man ako sa NCR as Chief Operations Division sang National Capital Region. Then naging Fire Marshal man ako sang Marikina City and Navotas City. Previously naging Bacolod City Fire Marshal man ako kag Iloilo City Fire Marshal. So almost na City. yes sir, sang Okay. 2017. Kay Timpo pa ni Mayor After ni Attorney Candido, ako ang nagbulo sa iya. Yes sir kay Okay, sa Timpo pa ni Mayor Jed. yes sir. Kung namo nagali sa mga assignments, nimo nga ginikatuan damo na mga lugar ginikatuan nimo. Yes sir, naging Fire Marshal man ako sang San Carlos City. So naging Provincial Fire Marshal man ako sang Antique. Ang wala ko na lang siguro makatuan yung sa kung sa mga clustering sang regions ang Mindanao. So Luzon, Visayas na-assign na ako. Okay. Ano ang mga pinaka budlay nga assignment nga na-assign ikaw? Tanan nga mga assignments may mga kanya-kanya nga challenges, but it is really different kung City Fire Marshal ka, operations and you have also to handle or mag-manage sa mga tao and arada ang mga dalag ko nga sunog. So kung Fire Marshal ka, expose ka permi sa hazards ang trabaho kay hindi man pwede nga dira ka lang sa opisina. So directly nagresponde kita sa ground, kita naga-supervise kag naga-manage ang resources, manpower and logistics para ma-ensure nga immediate or madasig ang pag-put off naton sang kalayo. Buto balon sa tanan nga field sa isang assignment na bala na kuan mo na diyan mo na. Yes sir. Finance, logistics, heads ng opisina, nagyan mo na. Sa finance, wala lang kita na-assign sa finance. So, dira mostly admin and Admin. operations. Okay. Oh. Suliton ko, anong mga areas nga na mabudlay sa imong assignment? So, amo na ang sa operations, actually, ang Mhm. pinaka-mabudlay gid ang pagiging city fire marshal. You have to deal with your office, you have to deal with the other stakeholders, and especially ang community. Kay balantang pinaka basic naton nga client are the community. It is who we really serve. So gina-try naton nga mapadala gid sa ila ang serbisyo naton sa doorsteps nila. Bala naton sir nga bilang isa ka head sang Bureau of Fire, damo gikagid sa challenges na. Isa may politika pa. sa assignment mo. Pero,
sir? Actually, within and outside the organization, it Mm. really exists. May kumbaga part na sang daily politics. Oh, pala na to nag-graduate ikaw sa PNPA, no? Of course, madamo kita na mga amigo nga graduate sa PNPA, si Colonel Salinas, si Colonel Cuni Defensor, si Colonel Caronica, damo da. Why is it nga diri kay imo sa Bureau of Fire? Kung Bureau of Fire gilang imo ginpili. Sang eskwela ako na sa academy, ginpa-choose kami. And na-realize ko na una ako ginsudlan ang pagiging Bureau of Fire as FO1 nang wala pa ako sa academy. So, sa mind ko, I should give back to where I started. That's why gin-choose ko ang Bureau of Fire Protection. Okay. Binyulin dyan mo, gusto mo gidyan niya Bureau of Fire gidyan. Okay, ang amo gani ang siling ko nga naging Fire Officer 1 ako, dira na ako na-expose. Although gusto ko man ang challenges ang PNP, pero ginatanaw ko ang pag-ulikid, ang pagbalik. Kaya nakita ko na ang akon nga, kumbaga, dira ng linyada ko sa pagiging bumbero. 1996 ikaw nagsulod sa Bureau of Fire. After 2 years, naging PNPA, graduate ikaw, nagsulod ka sa PNPA. Nabala naton nga at that time, pagsulod din mo 1996, tama gid ka kadako ang diferensya as of 2004 kung subong sa present nga situation, no? Sa una to ano pa tong inyong mga fire truck guro, medyo kagang-kagang pa to guro daw, kagway pa to sa mga cellphone guro to, kagway pa sa mga computer. Anong sitwasyon sa to compare sa subong, sir? Dako gid ang diferensya, especially ang na-mention mo about technology, cellphones. Okay. Sa una nga time, FO1 ako, sa Antique ako na-assign eh. May mga insidente, ang mga fire trucks, pila pa lang to Tulod pa? Pila pa lang to ka station sa province of Antique ang may ara fire truck. I think mga 4 lang siguro ka Sa istasyon bilog nga Antique. sa probinsya sang Antique. And subong tanan na nga munisipyo sang probinsya sang Antique may ara na nga fire truck, may ara na nga fire station. And may ara pa nga substation even sa San Jose. So iba na gidya kag ang communication may cellphones na pero di naka-direct katawag biskan sino lang. Kay tanan naman nga tao subong may cellphones. And ang aton mga fire truck ay abaw. Ang procurement sa mga fire truck sang Ang una. starter niya sa buli. Kung saan lang. Actually, ang ginambal ng starter sa buli, ang iyan nga pump, may separate nga pump. And separate man ang para sa engine sang fire truck. Pero subong niya, every year, may procurement na sang mga fire truck and other firefighting equipment. So, fortunate kita nga regular na ang procurement. Amo lang na galing, hindi dayon ma-provide ang tanan. Kay nationwide ang procurement sa national headquarters. So kung diin dang mauna, gina-priority ang mga wala pa fire station. Pagkalin mo sa ticket, kumpleto na gawa ang mga, pero kani ka banwang pa ang ticket? Ang Antique 17 ka Towns. oo, ka towns. So tanan ini may 17 or 18. Tanan may fire station kag may fire trucks Fire na. truck na, no? Ang last nga nagkaroon ang Anini sa fire station. Kakita nyo naman ang aton nga mga fire station, mga typical fire station. Kung may ara typical fire station, makita nyo mga color red, kag dalagko na, kompleto na, may garahe, may barracks na para sa female, kag sa male. So, mayo kay provided na sang fire station ng aton mga personnel. Although may mga iban pa man nga wala, but then amo na gani gina-encourage nato ng aton mga local government units or any private entities na kung may ma-donate sila ng mga lote para ma-providean sang fire station kay para patindugan sang Bureau of Fire. Kay tibal anta kinanglanon sang fire station equipped with fire truck and personnel ang isa ka banwa kag isa ka komunidad. Ina-preliminary na ito pamangkot sa kay Colonel Biliran. Dili kita sa mga programs and plans ninyo.
Wala naton nga pwede mo manigro mahambal sa kabilugan nga Iloilo City Province kung ano ang inyong mga move kay ang akong invitasyon to sa kay Director proti ikaw ginpadala ano na to na equip ikaw sa mga bagay nga inupa mo. Sir, subong nag-celebrate kita sa Ligad March 1 sa Fire Prevention Month. Ano ang mga ginahimo ninyo para ma-prevent nato ng sunog sa syudad kag probinsya sa Iloilo? Yes, madamo ang mga activities nato ng mga programs na naka-line up sa month of March para sa Fire Prevention Month. Sa March 1 pa lang, nabatian ninyo, naglibot ato mga fire truck, nag-inuwang ang fire truck, nag-signal nga start na sang Fire Prevention Month. So nag-motorcade kita ang aton mga resources together with the other agencies like the volunteer groups. So naglibot kita diri sa major thoroughfares. Actually, it's a nationwide. So every city, municipality, province, region, nag-conduct sang motorcade as a kick-off activity para sa Fire Prevention Month. And damo pa mga naka-line up nga mga activities like diri sa Iloilo City, ang region nag-conduct sang sang kick-off through sa Beauty for Purpose dira sa may SM City. So thankful man kita nga gin-grant kita sang SM City nga dira i-held ang Beauty for Purpose. Actually, Beauty for Purpose gintapta ang realm sang pageantry. Ang mga senior high school students para mag-promote sang fire safety awareness sa community. Not necessarily para magpa-show off sang ilang nga beauty. Kumbaga, gintap lang kay balaan naton nga ang mga Pinoy mahilig magtanaw sang beauty. But then, with a purpose. And that purpose is fire safety advocacy. Okay. Daw amo nim daw may mga changes. Yes, sir. Kada tuig may mga bago ka mo nga approach Yes, para sir. lang mapaabot sa mga pumuluyo sa mga stakeholders nga kita kaganan nga mag-amlig kita sa sining ining sunog pangitan magtabo sa aton nga lokalidad. Yes, sir. Actually, and ining activity man ginaobra naton subong, ang pagpahayag sa kanginan kag sa telebisyon, way man nga ma-promote naton ang Correct. fire safety awareness. Yeah. Mas malapad ang nalabutan. Sa namba nyo gani, worldwide pa ni. Yes, sir. And hopefully may translation or subtitle da samtang gatanaw sila para maintindihan sa iban kung paano ang pag-promote sa fire safety. Every year, damo kita mga activities gina-come up para mapalabot ang siling ko gani kagina in every doorstep. Kay ti ang ginaton ang pinaka-kliyente, ang komunidad. So, hindi lang kita nagapamuyong da sa aton nga opisina. Hindi na siling ginahambal sang mga tao sang una kung may sunog lang ang trabaho sang bombero. Pero amoy na ang dako nga sala nga impresyon sa Bureau of Fire Protection. Kay kami 24/7 may ginaobra. Part lang ang fire suppression, that's the reactive approach, but we have a lot of proactive approach on how to prevent fire from occurring. Kag kinahanglan educate mo. Kisa ma-misinterpretan nila sakto nang imong ipabot sir. Kisa masing iban daw kumilik bala. Kung hindi gani lapit eleksyon, hindi sila makulag. Ang Bureau of Fire, kung hindi gani magsunog, hindi sila makulag. Pero, why sila kabalo nga may mga educational approach kamo sa mga stakeholders parang may ideya sila in case may mga fire occurrence sa ilang lokalidad, Colonel Biliran, sir. Ang isa ko nga nakita nga namin nga programa sa Bureau of Fire Protection, ining Oplan Ligtas Pamayanan. Kay directly gina-target naton ang community, Oplan Ligtas Pamayanan. Almost naka-incorporate na dira ang mga activities nga dapat obrahon sang community para ma-prevent ang fire kag in case may matabo nga sunog, anong dapat nga obrahon. Oh, correct. So, nag-start kita sa Community Fire Protection Planning. So, gina-identify naton together with the community
kung ano ang mga unique hazards within the community. Once ma-identify naton, mabalaan naton kung anong obrahon. Kag mismo ang komunidad ang makabalo kung paano ini i-avoid kag kung paano ang obrahon in case may incident nga matabo. Also gina-identify ang mga exits, ang mga exit roads kay balanta with the development damo man nga nag-increase man ang hazard and especially sa mga barangays, mga congested barangays. Correct. Damo mga Correct. ang gadikit-dikit ang mga panimalay. Kag ang alagyan narrow. So it is really a big challenge sa BFP kung paano ini i-handle once may fire nga mag-occur. Okay lang ang mga fire prevention approach namon, fire prevention activities nga ginaobra. Kay every day, we are in the streets. Mabatian mo nga aton mga bombero nagalibot, nagarekoreda, para mabatian lang sa mga pumuluyo kung anong dapat nga obrahon. Nagapamalay-balay, ga house-to-house survey, ga house-to-house campaign. Nagahatag sang leaflets, nagahatag sang training, nagahatag sang education, information and education. So, kung tanawon ta, almost tanan kung anong trend, social media, sa social media, tanan nga mga estasyon, makita nyo, kung i-follow nyo lang tanan nga estasyon, ma-flood ka mo sa mga fire prevention tips, kag fire safety awareness programs and activities. Then, Yes, ma'am. edit. Ining program nga edit. Exit drill in the home. So, ginbutaan ta pa sang twist ang title para mas ma-retain sa mind sang mga pumuluyo. Hindi Yes, edit sir. So, ang kalimutan si Marites. Isipin si Edit. So, nagsabay ta sa trend sang Marites. So, gin-incorporate natin si Edit. Kay mas importante si Edit, exit drill in the home. Mostly, may sunog sa panimalay, nagiging victim, mga kabataan, or ang mga seniors. So, dapat maging aware sila. Tudluan ta ning mga kabataan kung paano ma-avoid ang pag-occur sang sunog and ang mga senior citizens. Ano dapat ang obrahon in case may sunog. So, through edit, mabalaan ta kung sa di nabutang aton nga fire extinguisher, may fire alarm bala kita, or may fail sang tubi or bucket of sand, na kung may insidente sang sunog, amo na dayon ang first aid naton nga obrahon. And kung may mga electrical wirings, gina-inspect bala ini, involved ta ang tanan nga miyembro sang panimalay. Kag kung paano mag-exit in case may sunog. Last question, sir, sa akong end, no. Sa community, sir, no, I know nga grabe gid ang campaign ninyo. But then, ang aton bala nga talatapan is well-equipped man, kay daw uso man subong ang mga grass fire. So, like ang mga dlagko nga sunog, especially sa kabukiran. So, paano nyo na, sir, ginahandle ang mga grass fires naton? So, mayom na, Ma'am Tin, nga pamangkot kay isa sa base sa statistics, dako gid nga factor ang mga grass fires. Kag may man kita nga forest fires nga nagkalaynabo for the past 2 months. Almost mga sunod-sunod, grass fires kag forest fires. Kay subong especially na aggravate pa gid because of El Nino. So mainit na nga daan ang summer month plus may El Nino pa. Few days ago 42 degrees ang diri sa Iloilo nga temperature. So naga-add up ini sa hazard kay ma-dry up ang tanan nga mga bagay. Tapos kung may mga naga-pile up pa nga mga basura or mga dahon-dahon and even ang mga grass naga-dry na. So jutay lang source of ignition. Ma-spread siya dayon. It will spread immediately like wildfire. So dapat amo na ang prevention nga side. I-avoid naton ang mga bonfires, campfires. So in case mag-picnic kita, mag-bonfire kita,
siguraduhon nga nabuhusan sang tubig. If possible gani, avoid ta mag bonfire eh. Kag ining mga kauturan ta nga mahilig manigarilyo. Anywhere ga panigarilyo, anywhere haboy lang dayon. So properly disposed dapat ang aton nga mga cigarette butts. Dapat napatay gid naton bago naton iaboy or butang naton sa ashtray or butang sa mga sa basuran nga hindi masunog. Kay kung may baga pa na, pag inaboy mo to sa basuran, may mga papel man dito, dasig lang ang isa man naka leading cause subong ang cigarette butts. Yes, equipment and facilities. Kung with regards to firefighting, ara ng aton may mga fire trucks kita. But pag nagambal ka sa kabukiran na ang aton nga fire truck finds it difficult para i-reach ilabuton kung diin ang sunog, especially kung tag-as, kag kung sa malayo, kag wala sang access road. Wala man kita sang chopper subong. Pero with the modernization program sang BFP, isa na ka gina-consider. Although wala pa man kita sang chopper, hopefully in the coming years, kay modernization program na ang focus ang Bureau of Fire Protection. Base may makita na kita, hopefully in 5 years or 10 years, may mga chopper na nga nagalinupad, pang may mga sunog, isa lang siya kapag buhos ang tubig, ma-put off ng forest fires. But besides that, ang especially sa Iloilo Province, nag-come up kita sang activity para mag-rehabilitate sang mga forest. Tawag man ni naton sang title nga BFP, kay ti Bureau of Fire Protection, kita BFP, Berong's Forestry Preservation. So, tree planting activities kita. Balanta sa subong medyo mainit, nag-come up kami sang idea, why not tap ining mga riders sang bike, riders sang motorcycle, mga hikers, nga mag-assist sa Bureau of Fire Protection and with the DNR magpananom sa aton mga kabukiran, and hindi lang pagpananom. Kay balanta mga bikers ni mga motorist, mga every weekend or kung may time sila nag-rides ni sila. Kay ako naging biker man ako eh. So ululupod kami, gabike, gataklad kami sa mga bukid, kung din da mga tag-as nga bukid, amo man to ang ginataklad namon. So napinsaran ko sang lately nga damo sang forest fires. Why not samtang nagabike, mananom kami. Then sa sunod namon nga pagbike, mamunyag kami. So that's possible. That would be sustainable. And at the end of the year, tanaw namon kung nag-survive amon mga tinanom, kung sino mas nami sa amon nga, kung sino ang may mas green thumb. So amon ang isa ka ginatanaw naton nga approach. Kabay pa way ginauling. Mas, anyway, mas likely sir anong cause of fire diri sa syudad kag sa probinsya sa Iloilo? Ang top 3 nga leading cause of fire diri sa Iloilo Province for this year, January and February, electrical in nature, tapos amo na mga flying embers out of sa mga nagtutod sang basura, kag ang aton mga cigarette butts. Amo na ang top 3 nga nakita naton subong. So number 1 gid ang electrical. Electrical in nature kay most likely diri sa syudad sa Iloilo, sa city of Iloilo most likely amo ni permi ang cause ang electrical. Ano ka frequent ang inyo nga pag monitor kag pag inspection sa mga linyada sang kuryente diri sa mga household naton sir? So part na sa aton nga mga activities, especially sa Uplan Ligtas Pamayanan, mag house-to-house survey kita kag mag community fire protection planning. Ginatanaw na naton ang linya, pero gina-encourage naton ang community nga mag tap gidya sang professional electricians in case magpatakod sila sang kuryente, and regularly i-inspect nila kay sila ang ara sa sulod sang panimalay. Mabisita man naton sila, okay subong,
Pero everyday ga-expose sini sa katulad na sang mga insekto, mait-it ang linya sang kuryente, mga ilaga. And pag na-expose ang wire, may jutay lang nga friction, may malabot nga isili nga masunog nga mga kagamitan, parehas ang mga papel, mga tela, then dira ga start. Kag isa sa mga cause kisa diri sir ang reklamo kag ang investigasyon permi result sa investigation sa Bureau of Fire yung mga octopus nga mga connection sila nila, no? Yes, sir. Pwede mo ma-educate kag ma-warningan ining mga stakeholders naton nga hindi maghimo sini, sir. Yes, sir. Amo na, no, pagpatindog ta sang aton balay, una naka-design is butang ta. Ang kapasidad sang linya is isa ka electric pan pa lang kita or dua ka electric pan kay ti ga-start pa lang kita nagpatindog sang balay, TV, tapos karon na nagsweldo ka, nagbakal ka sang ref, nagka-bonus ka, nagbakal ka sang aircon. Oo. May dinag-an ka or may nagatag sa imo, nagbakal ka na naman sang oven. So, ang kapasidad nga initially intended para sa duha ka electric pan kag isa ka TV, nag-exceed. Tapos sugpon ka na kay iti ang imo nga initial to, ang outlet mo tatlo lang. Ginakulang ka na kay nagpadugang ka pag electric pan, nagsugpon ka sang extension cord. Supposedly ang mga ining extension cord temporary lang ni siya nga ginagamit. Pag during sa paggamit mo lang, so mabutang ka extension cord, magamit ka, mapa-electric fan ka, ma-charge ka. Pero after sina, dapat kakason mo gid. Yang katabo naga-permanente, tapos ay extension cord sugpunan pag isa ka outlet, saksakan na naman sang electric fan, May charger saksakan ka sang pa, TV, sang cellphone. charge ka pa sang cellphone, naga-exceed na sa capacity sang initial nga gin-provide nga linya para sa imo nga panimalay. Dira, naga-cause sang overloading. Gani. Di ba may mga kwan sir, mga electrical breaker, ano pa nasag nila? May dapat may panel board kita Panel or board circuit ka. breaker. Circuit breaker. Kay ini pag nag-overload sa may trip off lang ni siya. Matrip off lagi So siya, mas no? stop na din yung pagdalagan sang kuryente, ma-avoid naton. Kisa ang aton nga mga pumuluyo, Why man? naga-resort pagid sa mga illegal nga connections. Oo, sabit-sabit. Why gid niya naton gina-encourage kag gusto nila makatipid or maka-avoid sang balayran, but then mas dako pagid nga perwisyo, mas dako pagid nga galastusan once nasunugan ka. Okay lang kung mga properties lang, what more kung may kabuhi nga ma-involved. So amo gid nang ginaliwat-liwat namon. Kag isa guro diri sir nga I don't know ginahimo di man nga may environmental compliance certificate inang ICC. Yes. Kay kung isa bla daw hindi standard ang mga linya nga ginagamit. Damo man lian scrupulous nga man nagsiyanti ganaan mo. Ligya sila mga fake mga hindi standard, substandard nga mga linya. Isa man guro ka mga cause na sir. Yes, sir. Tama ina. No? Okay, inspection yun ng mga electrical supply. Ang tanan nga mga business establishments, tanan nga structures, part na once mag-process sila sang ilang permits, conduct kita sang fire safety inspection kay prerequisite ning fire safety inspection para maka-issue kita sang fire safety inspection certificate nga kinanglanon bago ka ma-issuean sang business permit. Correct. Kag ti mo patindog ka balay mo, gapangayo ikaw kuha ikaw sa electrical permit, di ba? Yes, sir. Sige ba galing niya kay ikaw gasto? Amo na ganang ginambal ta illegal connection. One time sang City Fire Marshal ako sang Iloilo City, may isa ka sunog sa isa ka barangay, congested barangay. Tingala ko nga may brownout di sa piyak, tapos may nagasiga man di sa piyak. Sila nila nga brownout na supposedly, tapos ambal nila.
kay balaan mo ileko na daya ilang nga linya. Eleko. Ileko. Sorry sa word nga ileko. Pero ang nanaming gali nila, illegal connection. Hindi ileko. Pasensya lang. Pero illegal connection gali. Nakibot man ko nga amo na word yun gamit. May illegal connection. So, anyway, kay nasangagan nag-run out. Dali lang. No? Siguro way gid siyang advisory. Ang probas siya may run out kaya. Bilogan. so amo pagid na no, especially during brownouts. Oh. Tanaw ta TV. Andar aton nga ref, andar aton nga aircon. Computer kita. Nag-brownout. So pag brownout, wala naton gin-off ang TV, wala naton gin-off ang aircon, wala natin gin-kuha ang saksak sang kuryente. Then all of a sudden, nagsigang kuryente. So may sudden flow or sang kuryente, sang power. And wala mo na off. Pwede nga mag-cause sang overloading or gulping sudden nga influx ang current. And kung may mga break sa mga linya sang kuryente, ma-cause siya sang spark and short circuit. Sadya kay nagtigaan ko aga pa sa rice cooker before ko mag-adto diri sir. Nag-burn out. Mga seconds lang tani, mga minutes na lang guro, maluto na. Dinagalo naman ko sa piyak balay sang kanon eh. Pero kakas ko. After minutes, nagsiga naman. Insaktan. Kasi puto na nga ako ni. Dangi. Pero anyway, sakto nga kung mag-burnout, hukson mo, pag siga niya, amo pagbalik mo. Yes, Kay sir. Tama na, sir. Isa man na sa mga rason, kisa sir nga tingala, kalangan daw nagsaka, gulpi ang imo nga kwan, ang imo nga bill, kay bangod kay daw gulpi nga saka guro ang kwan, no? Pagbalik sa kuryente, no? So, hindi ko gid sa inang nga mechanism about sa bill sang kuryente kung may sudden nga pag balik sang so technicalities more sa sa electric utility provider. Pero sa more nagkwan nang lubo ah. Sa ligat tong bill ko dako pa subong nagamay na lang. Okay. gamay. Kabay pa nga maggamay pagid. Anyway, sir, sa province ikaw na-assign subong, no? Yes, sir. Sa province, ano ang mga top notch, sir, na subong sang sunog? So, the same man, actually, ang ginano ko to is Iloilo Province, electrical, flying embers, or open flames. May routine inspection man kamo sa mga stakeholders natin sa probinsya. Yes, sir. Ang aton nga mga municipal and city fire stations, nag-conduct ini sa fire safety inspection. Once may part ni siya sa pag-process ng permits. Okay. So, ga-conduct ni sila. And aside sa inspection, nagalibot yung aton nga mga personnel sa parts ng Oplan Ligtas Pamayanan. Sa probinsya, 42 towns and 1 city, no? Sa province. Component city ang Pasig. Ining mga 42 towns kag 1 component city, kumplito na ni sila sang fire truck. May ara na kita ni isang mga fire stations equipped with fire truck and personnel. Ang problem lang, because ang age kag wear and tear sang aton mga fire trucks, not all fire trucks are serviceable. Gali. Like, may incident last time sa Anilaw, properly documented man to ang ilang fire truck nga under repair. Ay sus. Ang problem pagid sa mga fire trucks naton is naga-delay ang repair because ang availability of parts. Kaya mga tigulang na nga mga fire truck, ang available sa mga providers or suppliers, ang mga current naman niya. Just like sa cellphone, kisa may gina-phase out. Pero ang aton yung fire truck,
Hindi Why? ta basta-basta ma-phase Ah, out bani kay- because kinanglano naton sa emergencies. So ang cellphone niya every year nag-upgrade. Pag naglagpas ka na sa 10 years or 5 years, gaka-phase out na ang cellphone. So ang fire truck natin hindi natin basta-basta ma-phase out kay pang emergency ni. However, kasi ang availability sang spare parts hindi na available sa market. at least masubo na kay dira sa Anilaw, kay Progressive naman ang Anilaw. Good morning dira sa classmate ko sa kay Mayor subong Vice Mayor Matet Dibuki kay Lianda. Thankful man kita kay Mayor, kay Pangayo ka Siya mo na gid kay ang Kwani kay nag-ano. Congressman no. siya gidang nagano man nga mapakayo ang aton nga fire truck. Kinanglan tani na may backup no. Galing isa ka fire truck kuno sir, it cost lakmo guro. Mga 10 to Ah. 20 million kung tanawon ta nga mga cost ang aton na fire trucks depende sa capacity, sa size niya kag sa iya nga purpose. Kumo nga kamahalo niya, pwede man na guro nga mga water tanker lang na. So, butangan lang guro sa hose, pwede man na. May mga So, back up lang bala. last time may mga local kita nga naga-come up sa Mm. may mga fire pump lang sa likod, may tangke tapos may fire pump lang Mm. para ma-utilize ang mga. Pero pwede man yung mga tankers source of supply. Supply sang tubig. And may mga pumpers man kita mas smaller ni siya in size para mas makapenetrate kasi magdasig siya makalabot sa Speak- aton nga fire scene. Speaking of supply, water supply, kamusta subong sa probinsya? May mga water hydrant pala kita sa mga kabanwanan. In case of emergency, hindi na sila magkatutos suba. Kaya subong mga subong. Matamat na, no? Kami to sa Niway, may mga areas na nangaway na tubig. Katubod, kulang kani sa consumption sang tao. Sir? So, amo nang masubo no kay ti because of El Nino nagaka-dry up na gid man ng almost tanan. But then part na sang aton nga off-plan El Nino or contingency plan, inapa-identify naton ang aton nga mga station to coordinate with the LGU and other stakeholders, mga water utility, sa mga other source of water like deep well, mga creeks, Water rivers. harvester kung, tani, para may kung- tangke kita na. Yes, and possible kung pwede ni siya ma-utilize during fire incidents. And amra kisang mga request for flashing or water supply, why anay naton gina-grant case-to-case basis. Kay because ang tubig naton subong for emergency purposes lang gid subong for firefighting. Okay. So may mga committed man nga mga hydrants for that purpose. So na-identify na nila sang aton nga mga respective fire stations. Ang Bureau of Fire Brand ni national ni siya in scope or under sila sa LGU? Yes, ang aton nga Bureau of Fire Protection is a national agency. So may national headquarters kita nga naga-monitor kag naga-supervise man sa mga respective regions and provinces. So kinabuligan lang sa LGU. Yes sir, and Supportahan na. very supportive ang aton mga LGUs. Kay balanta pag national, may times nga may mga hindi dayon ma-address or ma-provide ang solusyon ang mga concerns ng aton mga stations. And we are thankful sa aton sa support sa mga local government units nga gina-extend sa aton nga mga local fire Mga stations. personnel sir national na o kung LGU kuan na siya. Funded. So ang aton mga Personnel. BFP personnel, mga organic personnel, mga national ni sila. National. So salaried kita sa nga government. And mayara, thankful man gani kita again sa local government units nga may mga job hire or job order nga gina-assign sa aton nga local fire stations para mag-augment sa aton nga current na personnel complement. May force multiplier kita da, no? Namin na. By the way sir, isa man sang ginapasalamatan nato ining mga fire volunteers. Ang diri sa kagi ka sa City of Iloilo, Yes, sir. ining mga Federation of Chinese Federation of of Iloilo ni daw isa man mga ginapasalamatan naton kung kaysa
ma-delay ang fire truck nato nga mag-responder pero kung lapit sila sa vicinity sa ilang mga federation sa Chinese daw kadasig sa responder nila, sir. Yes, sir. May proper communication man kita. May collaboration Na- between the Bureau of Fire Protection and ang aton nga volunteer fire brigades like the ICAG and the Federation. So, dako man ni nga bulig sa aton and very thankful man kita sa ila. Naging part sila sa aton nga kick-off activities para mapakita man ang aton nga resources diri sa Iloilo City. Sa province, sir, kamusta ang bulig ni Governor Defensor dire ni Totoo Art? Very supportive man ang aton nga governor sa aton nga mga programa sa Bureau of Fire Protection. Kag isubong timpo gini nga alertogi ka mo. Yes, sir. Ang Dapat. personnel nyo, why man ginakulang? Kung sa number of personnel, nga ideal Sa ang ratio, aton pag-istoryahan, ginakulang gid kita. Actually, may request to sa office ko sang aton mga fire stations nga ginakulang sila sang personnel kay nag-training, hindi taman ma-stop ang aton mga personnel nga mag-undergo training kay part ni sang ila nga career advancement kag mandatory ni sa ila. So ma-deplete na naman ang aton nga mga estasyon pero ginatanaw ta lang nga at least hindi ma-hamper ang aton nga serbisyo. Kulang man ang personnel, gina-tap naton nga at least ma-providean sang ang driver ang aton nga fire trucks kag may responders. Ang even ang sa opisina na assign nagabulig sa aton nga mga operations. Kumusta ang coordination ninyo, sir, sa mga agency, labi, na sa syudad, kung sa probinsya sa Iloilo, ining mga disaster risk reduction management office, ining iya sa Metro Park, iya sa MIWD, Balabago. Kamusta ang inyo nga relasyon sini, subong at timpo? Ano ang coordination nyo sini, Colonel Biliran, sir? Yes, sir. Maayong aton nga collaboration with other allied agencies. And thankful man kita sa mga MDRRM, sa PDRRM. Kay sila gid niga spearhead mag-conduct man sang meetings like the Peace and Order Council and public safety ang aton nga public safety. So regular ang meetings and coordinations. Nag-share kita sa mga best practices kag ginarelay man naton ang conditions or mga status ang aton mga fire stations. Good morning dira sa kay Ma'am Donna Magno sa City Disaster Risk Reduction Office kag sa classmate ko dira sa probinsya sa kay Colonel Kuni Salinas ang head sang Disaster Risk Reduction Management Office. Good morning, sir. Then bitaron mo si Colonel Salinas next week. Once sa mga pitol kay guest natin sa program sa Sabado para at least para natin kung ano ang preparation. Ginachat ko si Dr. Pons Baldonado pero medyo sako siya way sa kasabat. Pero ini on the air. Ini on the air nga gina-invitar naton ang Disaster Risk Reduction Management Office sa probinsya sa Iloilo agod nga maka-report man sila kag ano man nila preparation. Sabi ng subong sa Chimpo, sa ligad to guest namon din si Ma'am Donna Magno sa city, ila preparation sa sining drought. Yung probinsya, subong drought man, no? Expected naton nga sang pag-asa nga malabot pa ini sa Mayo. Imagine, March pa lang subong. Ang Carabao ko to sumaway na ginainom tubig. Katalang na sa ko din sa minom. Dako na damage, no? Actually, first time ko din na sang mag-interview mo din sa kay Mr. Fernandez, no? Dito ko lang nabatian kag nakitaan nga subong nga tuig. I don't know, I stand corrected ha. Subong lang gid nga nadala sa sa listahan ang Iloilo, no? Sa una ni mga Tugigaraw, mga something dito sa layo. Subong first time lang ko kabati nga Iloilo. Subong ang damage sang drought. That's why nga gina-imbita naton ini ang Bureau of Fire, Bureau of ang disaster, agud nga sila mismo makambal kung anong status kaya kita mismo hindi mag-dreaming. Then? Yes, no. Kay no, according kay Senator Man, ang Senator Amy Marcos, ang sa Luzon,
As in, pag kung naka-chauffeur siya kuno, tawag ni ng brown na yan makita mo kag naga-crack na ang ground. Pero sila nga diri sa Region 6 may mga green pa siya nga makita. Pero so far ang according man sa aton nga Office of the Civil Defense nga dako man ang halit ng El Nino sa aton subong. Dobay ko, Jo. Sige. Sir, madamo gyud salamat pag sa aton nga programa kay ngamon diri gusto naman ma-imbitar ang mga ahensya sa gobyerno at least sila mismo ma-explain. Kami kabaloman kami sa hindi kami authority nga maghambal. No? Mayon na kaya Bureau of Fire already, kamo mismo makahambal kung anong status subong ka, anong ginahimo nyo sa bahin sang syudad, probinsya sa Lido, kag sa Pailugan, sa nga apektado sa nga ining mga sunog, mga grass fire, kag iban pa nga inline sa inyo nga ahensya. Colonel Bart Biliran, sir. Si Colonel Bart ni bata pa ni Ruben. Si Colonel Bart, bata pa ni pana Colonel Senior Superintendent. Tanaw ko yan, mga pagbalik sa aton ni General na ni siya. Kabay nga bugto niya ta sa igadalan sin ko makita. Sir, madamo ging salamat, sir. Ginakuan ko lang ang akong pag-appreciate nga nagkadto ka diri sa amon nga programa kag tama ka nami nga tao ni interviewon mo. First time ko ni siya na met, no? Pero well equipped siya sa mga bagay sa iyang opisina. Sir, madamong salamat sa pagpadala ni Director Felixberto Abrenica. Fire Chief Superintendent Felixberto Abrenica. Si Colonel Abrenica. Madamong salamat, sir. We hope next time ma-invite ka man namon dire para nga kami mismo dire pangamigo man sa head sang sa profile. Madamong salamat, sir. Ang imong mensahe unless nga may may i-shout out ikaw na. Kasi may mensahe ka, sir, nga ipaabot sa aton mga viewers. Actually, thankful gid ko sa opportunity ginhatag nyo sa akon subong, sir. Kay sana mention ko na gani nga dako ang bulig sang social media. Kay mas lapad ang malabot sang informasyon. Kabin pa worldwide ang inyong programa. Kung atagan nyo pa ko time, may fire safety tips ako nga i-share. Actually, obrahan ko ni isang acronym para mas hapos siya matandaan. Prevention, so that ma-remember naton. So prevention, una is letter P. So practice good housekeeping. So start sa aton panimalay. Pag maayos ang aton panimalay, layo sa mga lapta, hindi dali maging source ang kalayo. Tapos regular inspection sa mga electrical wirings kag electrical appliances para ma-avoid natin ang mga electrical fires. Then letter E, educate everyone at home, at school, and in the workplace. Especially mga kabataan kag ang mga aton nga mga seniors nga need sang bulig. Kay sila niya may mga physical handicaps kag may kakulangan sa pag-intindi, especially ang mga kabataan. Then, letter V, vigilance sa paggamit sang mga equipment nga naga-create sang spark. Like ang aton mga welding machine, mga grinder, mga power tools. Ako sang akon pagiging fire marshal, damo ako na experience. Isa na niyang welding machine. May dako nga warehouse na sunog because ang welding machine. Nag-welding sila sa sagwa para i-repair ang warehouse. Pero sa sulod, nagalupad ang iyang mga sparks. Di ba pag nag-welding ka, may mga sparks na why sila kabaluti ang ilas warehouse, may mga stocks. Nag-lunch lang sila, pagbalik nila, sunog na. Dako-dako ng sunog. So, be vigilant sa paggamit sini. Then, letter E, extinguish ang mga campfires, bonfires, mga open flames or mga candles pagkatapos naton nga ubraon or gamiton. Hindi gid naton pagpabayaan ini. Tapos, letter N, never leave cooking unattended. Pag nagaluto ko kita as much as possible, ara kita dira.
kay basi magluto na or nagbatok na huway pa kita dira pagbalik naton karab-karab ng kalayo. So never leave cooking unattended. Tapos letter T, throw, dispose sang aton cigarette butts kag properly, kag magamit sa mga ashtray. Kag hindi kita magpanigarilyo samtang kita nagahigda kay base matulugan kita nabayan naton sigarilyo naupod pa kita sa pagsunog. Tapos letter I, kung may prevent na kita kay hanggang letter T na amo to ang paano mag-prevent. Ang letter I naman anong obrahon ta? Install sang mga firefighting appliance. Pareho sang mga smoke alarm, fire detectors, smoke detectors, kag fire extinguishers. Kung hindi ta kaya, may ara kita nga mga baldi sang tubi or balas para ready anytime kung may mga insidente sang sunog or kung hindi man sa aton panimalay sa piyak, sa neighbor naton, makabulig kita. Tapos letter O, organize sang fire brigade and conduct fire drills regularly. Especially ang exit drills in the home. So amo na organize and conduct regular fire drills. And ang last is letter N. Never forget the hotline number of your fire stations. Ano ang hotline number, sir? Ang aton nga diri sa probinsya sa Iloilo 520-86. So sa 520. respective stations naton may ara man kita nga mga 500, hotlines. 520, 86. 20, 86. 86 ang aton Bali, nga. 500-20-86. Yes, sir. Okay. Sa city, sir, may idea ka? Ang sa city dali lang din natong akon nga list. So ano lang naton ang tanan nga mga numbers sa aton nga respective fire stations para dapat isa sa aton nga gid ang numbers ang stations. Kag unahon gid naton magtawag bag-o mag Facebook live, live sa aton nga mga kay Ang iba daw, una pa ang Oo. Facebook Live ang sama na Tapos, sa Eurofire. tapos mareklamo kita nga Dugay ang pagresponde ang fire truck. yes sir. So dapat unahon gid naton ang aton nga mga hotline numbers. Okay. Amo din importante ginahambal ni sir, ang acronym ni prevention. Ti na mentionar. Pwede nyo man ni ma-view liwat sa atong nga program Ilonggo News Live kung ano ni, no? Ina-jot Yes, down sir. ko man proti kamo mismo da nga nagatanaw, tanawon nyo kung ano ni mga acronym sa nga prevention. At least kamo mismo maka-prevent sa pagtuhaw sa nga sa sining sunog Colonel Biliran, sir. Anyway, okay. Hindi na itong hotline number. Pag na Sige lang. forward ko lang sa forward- kada. I-flash forward lang mo lang. naton sa para mas makita sa aton nga I- pumuluyo. Naka- Kag Mm. sa kada istasyon, i-check nyo gid ang mga hotline numbers ng aton nga station. Kag i-include nyo sa inyo nga phone book. Okay. Para amo nang una, dapat nga makita sa inyo nga phone book nga i-contact naton. Hindi mag Facebook Live, Oh. kung di unahon ang pagtawag. Gani, Thank you, gani. sir. Madamo salamat Colonel Bart Biliran sa productive naton nga discussion sa bungad. Now, we hope nga hindi na katapusan naton nga pag-interview sa imo, sir, ha? Friend request ikaw pero why kapag ka basa. Pero anyway, I will contact you through messenger na lang kay para nga at least kung ano mga dapat nga ipamangkot nakon ipabot ko sa imo. Madamo yung salamat Colonel Biliran, sir. Thank you man, Liwat Sir Art. Diriwan makabiyanan ng aton nga bisita sa bungad adlaw ang sa Bureau of Fire kag pasalamat kita sa pagpadala diri ni General Abrinica kag to the efforts of Ma'am Lorna Prasiliano ang Fire Marshal, Provincial Fire Marshal sa probinsya sang Guimaras. Sa ngalan diri ni Ruben ang aton nga cameraman si Engineer Ruben Panes, of course sa kay Engineer Dines Oyaban. Nes, good morning.
kay Tintin ang hosang I Talk with Christy sa iChannel. Kapasalamat kami sa padayon ninyo nga pag-upod sa amon nga programa diri kada Sabado namon nga program. Of course, mayong aga dire sa aton mga supporter labi ni sa kay Ma'am Conte sa Next Seafood Grills and Restaurant sa Metro Park, sa mga abyan naton nga nagasuporta sa aton, no? Abyan ni Tintin dire ang more. Ako nang abyan ko din si Jonathan. Good morning dira sa Kainablos kag sa aton nga mga kauturan nga nagaupod sa aton nga programa subong adlaw. See you next week. Art Calsas. God bless us all. Happy weekend.